Maayong aga, syudad sa Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, kag tara nga malabutan sa aton nga pagpangalagad. Action Reports Sunday edition. Karon nga adlaw mga ka-aksyon, Pebrero o kung Domingo, Pebrero 26, 2023. No? So katapusan nga Domingo, sa sininga bulan, no? Sa nga Pebrero. So kamusta so far mga ka-aksyon? Ang inyo dira nga mga weekend, long weekend kumusubong ha, no? Sa taran nga aga kumbaga tawag lang na nagasagamsam sang long weekend. Ti kamusta kamo ya? No? Kabay pa nga na-enjoy nyo gid ang inyo sini nga malawig nga pagpahuway. No? Kat isang Biyernes gina-announce sang aton presidente nga holiday, no? Special non-working holiday sang Friday. So, iban medyo na-shock nga nalipay. Kasi syempre, of course, planado. Manggidya nga to niya obrahon sa kada semana. Mga iban, tuguro tani nga gusto nga tani Webes pa lang nagbiyahe na sila after sa outbreak na sa hapon. Nagbiyahe na padulong sa ilang mga pulian ka nagpuruli. Otherwise, laya ka preparat. No? Ang iban ang mindset mo bilang pagkabukas preparado ka na nga maubra ka good bilang gin-announce nga mo to holiday na frustrate ang iba na balang ibang nano man nga gulpiada lang nga gina-announce ang mo niya man tapos pagka buwas na dayon na bilang do hindi ka gidabla ka preparar problema ka action lahaw at least nakaplan ka mo tutani nga ma-outing ka mo, no? Sa inyo nga pamilya. Pero sige, importante, double pay ka mo, double pay or 30% pay na siya, no? So, sige, Okay, so, sa tanan na nga nagapamati dra via radio, good morning sa inyo. Kag sa tanan nga nagapamati via Facebook Live, good morning man. Kag tamyawon ta kamo karon ano, isa-isa kon ta na panamyaw ang mga ka-action ta nga naga-monitor sa aton via Facebook Live and of course sa radyo, no? Samtang nagapamahaw kamo dra, enjoy, or samtang naga-coffee kamo dra, enjoy lang sa inyo dra nga coffee kag may lang na nga pamati sa Action Radio Bacolod. Okay? So far subong sa pagpadulong ko di kaina sa station do okay man ang weather, no, pero wala talang napaktan ang lakat sang panahon gani magpabilin gi kamo nga mabinantayon all the time. Especially kung may plan kamo subong nga magtabok sa mga isla, mga baybayon or mag-travel layo. No? So, i-check nyo gid na ang lakat sang panahon. Antes ka mo maglakat kag magpabaloy ka mo sa aton Philippine Coast Guard. Especially ang magatabok pa sa mga baybayon. Kaya at least para aware sila. No? Ma-alert sila. Okay? Kag sa mga mag-travel naman, long rides bunga adlaw, i-check nyo gid inyo dra nga mga salakyan. No? Kung okay pang brake fluids ni, ari pa ni, ang tubig sini sa mga salakyan. Amo man sa mga motorsiklo, ang goma, kung pila ka mo kabilog, no? Kaya ni sang capacity sang goma ko, sang hangin sa goma, no? So, i-check tanan-tanan. Para at least, matawhay ang biyahe, no? Kung di makamo nga bahin, subong sang Negros Occidental or kalibutan nga magabiyahe. Sige, So, extra nga halong lang mga ka-aksyon. Okay? Kag sa pila ka mga balita lokal karon aton mga pagaistoryahan, kag puwerte ang mga ka-aksyon ang trending subong diri sa Bacolod, kay may pang into, no? Nagpangayo sang bulig ang isa ka nagpost sa social media nga nadula ko niya kuring mabalik ko sa tanik ko sa Canada na galing extend sa 3 days kaya ang kuring niya kuno nga dala nadula. So nagatag siya sa reward po no nga 29,000 pesos sa makakita. Hasta sang ulihi nagsaka naman sa 40,000 kuno para lang makita. Asus na tukiban nga peke gali pagpanginto to galing ginaubraya ya. So damo nga mga nag-post man, nag-bullying, even ang mga animal lovers dito sa Bacolod, bisan hambal sila, hindi na kami magbaton sang reward, basta makita lang ang kuring mo. No? Kay ang breed sa niya kuring mga ka-action, ang Siamese na bala, tika namin nga
nga breed sang kuring man. So kadamo sa nagbululig man, siyempre iban man to nga nainganyo man nga pangitaon ang kuring kay may 29,000 to 40,000 na to ang ilang nga reward para lang makita antes sila kuno magbalik sa Canada. Buti na tukiban nga ang picture to galing agin post niya sa social media, nakuha ilang mga ka-action sa Twitter kay may naga post dira sa Twitter sang iya blang kuring ti pareho gid tinadakpan gid siya ni subong deactivate na siya sa iyang social media bote kanami ti kadamo nga mga kadamo nga mga animal lover ang of course pabutsyag sa ilang kaakig. Ang nagpost to, by the way, ang pangalan niya si Morgan Castillon, no? Castillon. Okay, so siya ang nag-post na sa social media kag sa mga gina-share na sang tao, nag-comment pa siya nga thank you gid kuno sa pag-bully nga pangita ya ko rin bote grabe nga pagpanginto, no? So tisubong ang mga animal lovers sa Bacolod nagapangita sa iya ni sa kung sino man ni siya kay syempre filean nila sang kaso kay grabe nga hassle ang gindala sa ni nga tao ni sa mga of course iba niya tao man no? Perte nga pagpanghasol niya. Okay? So, sige, karon ang mga dugang sila nga mga detalye, mga ka-aksyon. Kagkabay pang madakpan siya kung sino man siya nagapanginto. Okay? Kag, of course, ang lakat sa panahon naton subong mga adlaw, mga ka-aksyon, ang northeast monsoon ang nag-aapekto subong sa Luzon. Diri sa aton, sa Western Visayas, kalakip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang mangin magulugal umon ang kalangitan nga may lapta-lapta kag talagsahon nga pagpanalithi ina bangod sa localized thunderstorms. Kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin gikan namin ha nasidlangan ang mabatsyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon ang mangin kasarangan tubtub mabaskog ang pagdapya sang balod. Okay, kag ang adlaw magabutlak las 6:04 sining aga kag magatunod las 5:58 karon naman iya sa hapon mga ka-aksyon. So atong temperatura ara sa 25 degrees Celsius tubtob 31 degrees Celsius. Okay? So sige kag sa ato na nga mga headlines sa aton yung action reporters kag correspondents unahon ta ang balita nagikan kay Action Eric Magbanwa sa BCPO notorious kag madanlog nga wanted person sa Police Station 2 nadakpan matapos ang duha ka bulan nga pagpangita. Balita naman kay Action Artay Hupon sa City Hall. Asosasyon sang tricycle nga nagabiyahe sa Bacolod LTO office sa Mansilingan gina-require sang kompleto nga dokumento. Sa balita naman sa aton action correspondent, isa ka lalaki arestado sa bypass operation sa Hinigaran PNP, kay Action VJ Apasible, kay Action Roger Gutib naman, anong mga persona arestado bangod sa illegal nga panahor sa syudad naman sang Cali. So, mga detalye sa nakaroon mga ka-action aton na hibaloon sa hindi gid lang madugay, no? Kag of course ang sa mga nagapamangkot sang resulta sang STL karon nawagon ta na kag sa loto, no? Kay base pa lang check niyo ng number niyo although may nakabutang di nga may nakadaog. Pero base pa lang wala no. Sige. Okay, so mapause kita na for some commercial breaks mga ka-action kag sa aton nga pagbalik i-check ta aton nga patrol with action Zil Menardo kamusta honta ang iya nga paglibot subong sa syudad sang Bacolod. Okay? Magabalik kita pagkatapos idlak sini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong Alas 5:14 Action Radio Philippine Standard Time. Kag this time mga ka-action, i-check ta nga na aton nga patrol with action na Zil Menardo. Kamusta tang iyong paglibot sa syudad sa Bacolod sa siniman nga aga. No? Sa patrol with action na Zil Menardo. Action Zil, good morning! Action Darren, maayong aga. Kagsapan nga mga taga para mapilimas yung aga, Jud. Yes. Kamusta Action Zil? Okay, good action, Darren. Bago na tatangan na. Ha? Sakto ninyo, bago na naguntat ang talithi. Ay, gali ka. Nagtalithi, gali subong. Kay kagabi, Black Sundoran, pagwa namon sa may sa may bata, barangay bata, sa Salakson, grabe ang ulan. Pero din samon sa Tangobya, malamala. So, pili lang ganyan lugar dali sa syudad sa Bacolod, no? Marang Correct, talagsahon yung Action pagpanalit Action Zil sa ato yung weather forecast kay na. Importante, Action Zil, kung sa Action Eric pa, hindi mabasa ang imo nga Dila. Putson, yun ang Kay mo yung dila. bun. Ang Action Doran. Ang dila, putson, yun importante, hindi mabasa. Karak. Paano man? Oo, kaya pas mo, kung no, bakong sa action ninyo, pamapas mo kung mabasa. Kay Budlay, nakatama. Lagi magkuro ng dila. Oo, pero ito sa Action Doran, kaluyan, nadakarami, masaton nga tempo na mo, may pangilay nga mga bituon, subong nga aga, sa aton nga kalangitan. Pero dito action ninyo sa diin nga park, sinisang pagpadulong mo be. Sa may deka, kung ako sa kabog, nagamatamad na yung Action Doran, na pagkabit pero diriya sa aton sa may dalan sang Araneta, na din di pa manggid natin sinima eksperyensyahan ini ang pagpanalithi. Subong nga aga Action Doran, kasi aman ni oras na medyo madamo-damo naman ang salakyan. So nga makita nato na diri, baka ang iba nga maubra, nagabantay na gani sa mga jeep, no, nga magalabas ni Action Doran. Na iba may ara na nag-walking, nag-jogging. Pero diriya sa may Tangob Action Doran, din nakaunan subong nga aga ako nakapanalit. Pero kagabi, medyo nag-tulo-talit man. No, ang may barangay bata, grabe, yun ang ulan si Action Doran. No, ang dagko-dagko, daw bakiling ang kadagkoon sila sa ulan. No, pero isang sining aga, no, okay, sini ang aton nga tiyempo. At ang kalabanan, sinisaton yung mga motorista
no, aga pa diri sa may Dalan Araneta, na ato naman na makitaan sila. No, kag ang presyo diri subong sang gatong action dore, no, no, da nubo man, no, kung i-compare ta sang nagigat, nga ang crudo, ang average sila nga action dore, na ang average na presyo is 57. Mas gabi, Sa crudo na? Crudo. Crudo na, oo. Production Dorel, no, 57. Pinera man sa iba niya mga gasolinahan ng 60. Ano gasolina ni crudo? Action Dorel. Amo nang mas barato, subong mong ang diesel, Crudo? mo sa crudo. Oo, crudo. No, kay ang ang gasolina daga tungtong sa 65. No, ang Wow. sa Dorel, pinakabarato na ang sinada shipping na crudo. No, sa amon nga pag kagabi, no, pag libot at reaction Dorel. So, kay gabi, naglibot-libot. Okay, do next week Action Zeal, do manubo naman ko sila. Oh. Mapanubo Ako naman sila man, kuno sa, of course, mga Martes, kina usually. May testing. Base na tungtong na 55. Action Dorel, ako 56. Okay, dako naman na mag-piso lang biyang ilay ni Action Dorel. Nasa na all piso. So, bisan na piso lang. Support na Action Dorel. Nakapin sa mag-full tank. Di ang mga truck yan, no, daw kasupot ng sini ang piso. No, nga pag-roll back kung nabuo sini isang presyo sa gatong Action Dorel. No, pero ang iban sila natin nga kauturan Action Dorel, no, so nga aga, isa may araman, mga nadulak namin nakita sa mga nagabike-bike din, no, sa may Dalan Araneta, usually, ang mga oras, nangyari na nimo. No, so, Kapuyo na sila guro mag-bike Action Zeal. Gan. Iba nagapalang ilan, Action Dorel, kayo na pa DSD. Basta amon Domingo nga adlaw, nakadamo, may nag-ride. No, kung may nagkakadto sa may doon sa Salvador, kag alangilan nga reaction Dorel. Especially sang Action Zeal, sang pandemic gid 2020, parte gito kadamo sa mga gito, naga-bike bala kada weekend. Correct, Action Dorel. Nadamo na yung nagnangila nga nangin nakalingawan ng Action Dorel. Na, kaya isang pandemic, mga establishments mostly, no, do Gerado, kagati ang may araman pipila nung makagawa si Action Dorel, pero tino hindi yun, amo na ba na makadamo na ang makasunod. Kasi ang iba na bike-bike na lang, nulagaw-lagaw, paliwa-liwa, na kuha hangin sa may bukid ng Action Dorel. Na kagati subong ang mga bus o sini na makita natin sa mga aga, na ba dyan madamo-damo naman ang pasayros ng Action Dorel na mga ruta going dito sa may south ay na parte sini. No, dari na labiya sa mga Dumaguete niyang series ng Action Dorel na ang ato na dari nga makitaan na mayara na mga pasayro na gabiyahe aga pa aton mga kauturan no, mga taxi driver Action Dorel. No, aga-aga pa, daw kadamo naman sa mga nag-standby, dara sa may Golden Field, kay doon sa may magsaysay na area Action Dorel. Na daw ka pa ang gigagani subong aga, no, ang atin sining temperatura, pati kung makitaan sa atin sining daranon, no, normal ang lakat sa trapiko, no, kay daw kataway-tawhay, pagid katama sa dalan Action Dorel, kasi may mga pipila pagid ka areas, no, kung mag-uluad now, daw medyo magutok-gutok Action Dorel no bangod sa ginakayo no nga mga dalan especially dira sa may Dalan Araneta no sa tubang sang may Metrodome kasi ginasuluda naman na dira Action Dorel na ang napagkayo kag dira sa may Barangay Bata Action Dorel napakadto sa may Rose Lawn na pasulod na dira so hindi na sila makaagi na dira may ginagyan na sila kanunga sa Bangga Dams ako nga ginaminin ng Action Dorel ako daw medyo andalan dira no ginakayo na so amo na ang aton nga advisory naton nga mga kauturan may magpakadto dira no sa may road nga area sa may Barangay Bata nakagati naghalong-halong ang gid nakait sa Barangay Bata Action Dorel dami sa mga wing van sila kung container van no nga mga parking dira siguro dira sila nagpark mas malapad ang dalan kag mas sanag Action Dorel dito sa may Barangay Banago nga area no sa may Riverside gayon doon hindi sila makapadugay
na kay do medyo madulom-dulom, so tikanang lang dinilas ng warning device. Dati dire sa may barangay Batan, do okay lang. Nga, sila sa warning device, kay mangod masanag ang area kag the 6 lanes sa daya, na wala pa ang dalan, i-compare natin sa may barangay Banago, nung medyo mas, yung 4 lanes lang, no, kung hindi nakalapan, no, just delikado para sa mga nagamotorsiklo, o kung iban nga nagadala sa misang sarakyan man Action Dorel. So for Action Dorel in general, dari sa atin nga paglibot-libot no, sa may syudad sa Bacolod, no, lang sa major incident pa nga may reported na dari sa atin nga mga kapulisan. So far, sa mga aga, no, matawhay kag malilong pa man ang syudad sa Bacolod. Observation report nga gikan sa patron ni Action Zil Minardo una sa Balita Oras sa Action sa Bacolod, Action Radio. Madamo nga salamat Action na Zil Minardo. Nalipat ko mamangkot kay Action Zil ko nakita yang koring nga wala man. Ang fake koring kay nangita ay man sang koring legal. Pero sige lang ano. So madamo nga salamat Action Zil. Balikan ta karon sa Action Zil sa nga mga balita naman nga natipon sa siniman nga aga. But anyway, good morning anay sa tarang nga naga-monitor via Facebook Live kay Villanueva Chedra. Good morning. Kay Melvin Peñafiel, good morning man. Si Armando Gabang, dra sa Maya Palaka, bala sa Pulupandan, may aga dra sa imo. Kay MJS Candido Heldore, good morning man. Dra sa Maya Barangay good morning. Gali ko nung kay Nong Oting, kag nang Moret Gaveto, sang Barangay Abuanan. No? Siya yaran sa Sumag. Barky Tribe, good morning man. Kag sa tanan niya, may ambrogra isang OTTG, bala. Operation Tulong Task Group sa Action Radio Bacolod, good morning. Kay Eddie Ricafort, good morning. Dra sa imo. Kag sa tanan nga members sa OTTG, ano, karagabulig sa atol sa mga information sa mga nagaka-tabo blakisa sa palibot sa syudad sang Bacolod. Thank you so much, Gid. Kag, amo man si Novi Magapan, good morning mandra sa may DSB ni bala si Novi mong, no? Sige, may aga lang dra sa inyo tanan, no? Kag, pila pa ka mga balita, mga kaksyo aton pag-istoryahan sa siniman nga aga, kag, good news, tigali kay at least may rollback, no? Masunod nga semana. So, detalye sinakaron sang oil price rollback, mga kaksyon, aton na pag igadulong sa inyo, okay? This time, pause kita na for some commercial breaks kay sa aton pagbalik. Mga report na sa aton yung mga action reporters kag correspondents kag pilaman ka mga balita lokal sa sininga aga. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. This portion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, tugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup,
Alas 5:26 Action Radio Philippine Standard Time. Kag this time mga ka-action i-check ta mga balita sa aton mga action reporters kag correspondents. Unahon ta ang balita ka-action Eric Magbanwa, notorious kag madanlog nga wanted person sang Police Station 2, nadakpan matapos ang 2 ka bulan nga pagpangita. Detalye sini with Action Eric Magbanwa. Action Eric, good morning. Good morning, Action Dorel. Report ka sa Bacolod City Police Office. Naubos kiban Action Dorel ang dibuinas sang ginakabig number 1 most wanted person sa Police Station number 2 matapos kini siya ang narestar sa Barangay 3 sa siyudad sa Bacolod. Ang sospechado ni Action Dorel ginkilala sa kay Romar Bituon, 28 anyos. Sa diin, madugay na ini kang ginahunting sa Police Station number 2. Kag malaman og ini kung magpalagyo apa na dibinasan ngayon siya anadakpan sa mga operatiba sa Police Station number 2 sa papakunan ni Police Captain Jurito Pastrana. Ang suspect si Romar Bituon, Action Dorel, ang may 2 ka mga warrant of arrest sa kaso nga frustrated homicide kag kaso nga robbery. More on this sa dugang nga background ni Romar Bituon, yari ang hepe sa Police Station number 2. Actually, ini nga suspetsado, kung nakita mo ang warrant of arrest, kung titipin pa ng mga kaso niya mo, tapos ko nadumduman mo ang kinirip, atong Aki Quadra Robbery Hold Up Group, balik nagwa sa information nga siya niyang starter. So, kaya na ningansing na to, in fact, kadabot kita sa Banago, sa Nagligad, ditulot na nato sa Kagaykay, nakalumpat sa, nakadalaga, nayawan ng damay-damay ng bata mo, pero maligwit wala. Tapos kabalo siya nga ang warrant of arrest, hindi na niya hearing, kundi service of sentence na niya. Dagto nun, servisyohan niya na lang niya ang warrant niya. Nga nagri, so ang amotong adlaw, natigay information kita nga, sir, ato po si Juan sa subad ng kompiteran sa may hangka. Kaya mataking plano sa mga operative namon, piling ko, ano, matunga ta. So nagtunga ang tropa, dito sa piyak nga exit block, sa may tubangan ng San Juan, at sa diri sa may entrance sa likod sa division of the Sunset. So kung nag-combine, so kung napagsulog din sa kompiteran, pagkabalikid niya, in fact, kinirik malumbat, nagitari naman sa may bintana sa kilid. Well, ang natigayon, tinadakpan tagit siya. Pero, gabi tagiyon na bata eh. Kasi at least na-neutralize parang nadakpan ko siya. Iwan na kabilog ang iya nga warrant of arrest. Ang isa, muna, frustrated homicide, kag ang robbery. Ang robbery, sentensyado na siya. Kag servisyohan niya ng sentensya kina. So, ang iyabuy na, sir, medyo naubos na. Naubos silang lubuy na. Pag-best sa todo nga mo ni Fort, most wanted din siya naman dito sa tatlo na sumunod. Nag-book siya sa mga reported ng mga kinawatay. Ikapila ni siya, sir? Number 1, most wanted sa mga station. Ano nagagawa ang information, nagagani ang packer sa alleged sa robbery hold up group. Kaya tungkol nga na tumawapod na disband. So, ano siya, nagalakas na lang siya yung iya. But siling kapangigo man sa gyapon. Yes, sir, yes, sir. Pero kabalo siya nga may warrant. Wakilan sa gayon. May madulod danlog rin ni sir. Oo, danlog. Pero sobrang nito, mga 2 ka bulan, guro nga kwan. Ayaw yung mga pagka susunod mo sa area, makalumpat na dahil makadalagan, pala sa mandaran sa area, sa mga Di na siya nga lugar siya natakpan nyo, sir. Kung nanogin siya oras natakpan nyo, sir? kapag purok na. So, sana nakita na mga estado na alaw na. So, nalilaw siguro sa mga computer, so nakita sa dayo. So, ano matabo ni siya, sir, right after nga matakpan siya, sir? Bumari sa ato nga custodial facility. So, paanta nito sa commitment, so magwang yung commitment order, i-endorse ito sa DGMP. Laban-laban ni Guro, bati ibiyahin sa Guro, sa service of sentence. Agaling hindi ka galing magbiyahe kami tingling pa sa kaso nga frustrated homicide. Action Dorel, si Police Captain Jurito Pastrana, hepe sa Police Station number 2, site review sang Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbanwa nag-report, una sa balito na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo gid niya salamat Action Eric kag sa iluhan tang balita ka Action Art tay hupon sa City Hall Asosasyon sang Tricycle nga nagabiyahe sa Bacolod LTO office sa Mansilingan gina-require sang kompleto nga dokumento. Detalye sini with Action Art tay hupon. Action Art, good morning. Good morning, Action Dorel. Ginpasiguro ni Punong Barangay Rodolfo Boy Pico nga mga miyembro lamang sang lehitimo nga mga Tricycle Association sa Mansilingan na nagabiyahe padulong sa bagong talatapan sang LTO sa ila lugar. Suno kay Pico ining concern niya mismo ginpangabay sa Tricycle Association nga among ilang ginrekomendar sa sangguniang panlunsod para mag-operar sa panibagong nga ruta kay lagi na paabot magtukan sa konseho sa palabuton
Ginpanugyan man ni Pico sa Tricycle Association nga dapat ang may mga business permit lamang kay ilang mga miyembro ang tugutan nga makabiyahe sa lugar agud likaw sa anuman nga problema, ilabi na sa ginapaabot nga pag-operar sa gintukod nga task force sang syudad. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo nga salamat Action Arte Hupon. Kag din naman kita sa balita sa aton mga action correspondents. Una ang balita nagikan kay Action VJ Apasible. Isa ka lalaki arestado sa bypass operation sang Hinigaran PNP. Detalye sini with Action VJ Apasible. Action VJ, maing aga. Happy Sunday, Aksyon Dorel, preso sa karon sa custodial facility sang Hinigaran PNP kag mga pangatubang sa kaso angot sa paglapas sa RA 9165 si Radi de la Chena Sr., 56 anyos, kasado, kag residente sang sitio Dinandan, Barangay Miranda, Banwa sang Hinigaran. Si de la Chena ang subject sang ginkasang bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sang Hinigaran PNP sa may Santo Rosario P Subdivision, Barangay Nanunga, Banwa sang Hinigaran. Sa report sang kapulisan, ginagkabig bilang isa ka street-level individual si de la Chena. Ang nasambit ng operasyon ang nagresulta sa pagka-recover sa mga operatiba gikan sa kontrol ni De La China sa anom tanan ka mga sachet sang ginapatihan Shabu, nagabugat ini sa punto 480 gramos kag nagabalor 3,264 ka pesos. Na-recover man ang 500 pesos nga buy-bust money kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Suno kay Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sang Hinigaran PNP, kaso nga paglapas sa RA 9165, Section 5, 11 kag 12 ang pag-atubangon ni De La China. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran para sa pagpangalagad sang Action Reports Sunday edition. Ini si Action VJ Apasible, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. 5:34 Action Radio Philippine Standard Time. Madamog niyo salamat Action VJ. Kag diri kita sa Action Roger Gutib. Anom ko persona estado bungod sa illegal nga panahor sa syudad sang Cadiz. Detalye sa nivel Action Roger Gutib. Action Roger. Yes, Action Dorel, blessed Sunday naman sa atol sila mga ka-aksyon. Yari Action Dorel, mga balita, gikan diri sa mga syudad sa Cadiz, kahapon sa hapon ginoperate. Ang isa naman kapagpatingay siyang sugal, diri ayon sa may sitio Kanipaan, Barangay Bangkiruhan, syudad sa Cadiz, kag may tatlo tanan ka mga persona ang pinangdakop, tungkol din sila ang nagampang sang baraha. Una gidakop diri mo si Joey Bidayos D. Mihilio, 56 anyos, sigidad may asawa, Romeo Delina Pastias, 66 anyos, senior citizen na, may asawa man kag Jomar Villanueva Ributon, 55 anyos ng edad. Lunsay ini sila may asawa kag ini ang taran residente sa sitio Kanipaan, Barangay Bangkiruhan, syudad sa Cadiz. Suno sa report, ini sila ang nadakpan sa akto nga nagahampang sang tungit sa bawa. Di sa Tibulto na ari pagigilaw Tibulto gali may ato Tibulwan lang to Action Dorel, ari Tibulto Marcelo Cernal Ihida, 63 anyos ng edad. Jimmy Denson Echeroso, 60 anyos ng edad. Vidal Villa Ganilao Junior, 46 anyos ng edad, sa amuman nga lugar. So butilingon anom ang mga nagradak pa, nakuhaan sila sang duwa ka set nga baraha, nakuhaan sila sa ila sila nga pusta nga nagabalor tanan sa isa na 260 pesos, sa pihak naman 170 pesos. Muna yung mga nakuha na recover sila, siyempre para rin sa piyansa kay posible buwas nga daw Lunes, iga pasaka gini ang kaso batok sa ila sa pagbelar ng PD 1602 o kunining illegal gambling Action Dorel. Report gikan sa syudad sang Cadiz para sa Action Report Sunday edition. Ini sa Action Roger Gutib ka report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.
Madamo gid nga salamat Action Roger kag sa aton mga action reporters kag correspondents no, sa mga balita sa siniman nga aga. Kag diri kita sa pila pa gid kaduga nga mga balita lokal mga ka-aksyon. So sa mabot bala nga Pebrero 28 pag inagurahan na ang ining okon turnover kag blessing sang bag-ong opisina sang LTO Bacolod nga nahamtang dira sa may Purok Manayaw-Sayaw sa Barangay Mansilingan, no? So wala na dira subong sa may Lacson Bradampi mga ka-aksyon nga opisina sa LTO. So wala ang dira subong, ara na sila sa may Purok Manayaw-Sayaw dira sa may Barangay Mansilingan. So sa mga wala pa da kabalo, ginapabalo ta mo subong. Okay? So sige, so maabot sa Martes si Assistant Secretary si Arthur Tugade diri sa may Bacolod para pangunahan ining turnover sang turnover kaga blessing sang bag-o nga LTO office dira sa may Mansilingan again sa may Purok Manayaw-Sayaw. So magluwas kay Tugade ginimbitar man ni Sir Renato Novero, bilang head sa LTO Bacolod, si Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor, kag pila ka mga opisyal sa Negros Occidental. So kung madumduman yung mga ka-aksyon, ining opisina sa LTO sa Bacolod, gindonar ini sang probinsya sa Negros Occidental, 33 million pesos ini nga proyekto mga ka-aksyon. So gindonar ni sang province. So, amo sina of course gonna expect nga sa Tuesday araman si Governor Bong Lacson sining turnover na sang bag-ong opisina sang LTO dira sa may Mansilingan. Okay? Kaga kung maglagaw kamo dira bala subong mga ka-aksyon sa may lagoon bala, no? So ginadili may mga rules and regulations na dangagin na butang ang aton nga city. So, kinanglan mangin aware ka mo dira ka basi maka-violate ka mo dira kag dakpon ka mo. Again, ang una-una gid ginadilian dito ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Do wala mo ko nakakita gani nga may actually dama daga picnic no. Wala mo ko nakakita gani nga may inom sa makahulubog nga ilimnon pero basi mi ara gid siguro no, ginatago-tago lang. So, amo na ginadilian na ina siya. Kag of course magalagaw makamudra mga basura nyo. Bow. Himusan nyo man ako ni haboy nyo man sa mga basurahan kag dapat kabalo man kamo mag-identify sa kinatawag balang biodegradable kag non-biodegradable kag amo na ang biodegradable of course madunot, ang non-biodegradable hindi madunot, no? So ano man kamo maging responsable, makamo kay enjoy makamo lagaw da sa Bacolod City Government Center. So protection ninyo man ang aton dira nga mga lalagawan. Di ka mo magsige pinagusto dira, okay? Kag bawal ang mag skateboarding. Although dira sa may Lagunya pwede na sila kag dumigin may separated gina nga area yung nga pwede da maka skateboard ang mga mga naga-skateboard Kag again hindi man pwede mag-post da sa mga pasayo dabla sa inyo nga mga mabukas na nga muni nga mall or amuni nga kalan-an, di na pwede ka butang mga ka-aksyon. Okay, so madamo pa actually nga mga rules and regulations ibasahan nyo lang dara kaya ka gid damo gid. Kag of course ang reminder gid nga hindi man dala na dara mga ka-aksyon hindi bala mag sulod dra sa may fish pond na or fountain sang park dra kasi una may naligo hindi mo nagin vlog ya pa kundi gin patawag sa sige alas 5:40 na mga ka-aksyon mapause kita for some commercial breaks magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration.
o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6-8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung Las 5:48 Action Radio Philippine Standard Time. Kaya sa nagapamangkot ugali sa resulta sa STL, ari na ho ang first draw maka-action kahapon ini ha. So, Pebrero 25, 2023. So, sa first draw kahapon, ang resulta 28-16. Sa second draw, 30-25. Sa third draw, 10-6. No? Again, first draw, 28-16. Second draw, 30-25. Third draw, 10-6. Okay, so, sige. And of course, sa winning combination naman sa 655 Grand Lotto, mga ka-aksyon, February 25, 2023, ang resulta 44, 32, 31, 41, 29, 46. So again, 655 in ang mga ka-aksyon. Kag, wala sang winner. Ang 642 naman, nga resulta, winning combination 37, 32, 28, 9, 34, kag 19. Kag wala man sang winner, so kahapon nga adlaw. Okay? So, sige. Entry kita sa dugang nga mga balita, pila ka mga balita national, mga ka-aksyon, no? Again, sa nahambal ko kaina. So, good news ini sa bahin sa mga motorista. Kay te, may pagnubo. Sini nga semana mga ka-aksyon, most probably Tuesday gina siya. Ay, most probably, kundi Tuesday gina siya yung ginapatigayon ang price rollback. Okay, so para sa diesel, mga ka-aksyon, ang pagnubo sa presyo, no? Check ta. Ang pagnubo sa presyo sa diesel ara sa piso tubtub 1.50, mga ka-aksyon. So ina ang paabuton nga pagnubo sa masunod iyang semana. Kag sa presyo naman sang gasolina, do 75 sentimos no? So sige, tub-tub piso man ko, no? So balaan ta lang na ang price adjustment sa maabot nga Martes, mga ka-aksyon. Importante, again, sa ginasiling ta always, nga at least may pagnubo sa presyo, no? Sang sa magataas naman. Sige, kag sa iban pagid nga mga balita national, mga ka-aksyon, ang inibalang nagluntad to bala nga pagkadula sang Cessna plane to bala sang nagligad nga semana, mga ka-aksyon, sa may Albay, konti na kasubo man nga balita, no? Kay patay gitong 4 ka mga sakay sini nga lakip dara ang duha ka, ang isa ka pilot, kag of course ang iya nga mekaniko, no? Nga ang pilot, ang name or ang ngalan niya si Captain Rufino James Crisostomo Jr. Actually, may report nga, may nabatong ko report
nga taga Bacolod, di ko na ang pilot nga si Captain Rufino James Crisostomo Jr. makaaksyon. Pero ina subject for verification lang ha. Okay? Kaga ang iya nga mekaniko patayo man nga si Joel Martin, amo man ang duha ka mga Australian nga pasahero nila nga si Simon Chipperfield kag Carthy Santhanam. Santhanam. So ina sila makaaksyon ang nagakalamatay gid sang naghugpaas nga Cessna plane sa tong February 18. No? So, grabe to. Kay 3 minutes after lang to nag-take off sila, nadula gisa dahil sa communication. Kag sa nagligad naman to yung maka-action, I think January 24 naman nga na-missing man yung Cessna plane. Tub-tub, subong wala pa tayo nakita. Ang mga sakay ito yung mga private individual, mga anom sa kabilang do, pamilya to sila eh. So, lagi po nakita ito mga ka-action. No? So, di na to ihan sila man, no? Sige lang. Kag, of course, ining plano bala mga ka-aksyon nga pag may plano subong aton gobyerno nga maghatag sang panibag-o nga ayuda bala bangod sa mataas nga inflation. So ginalantaw sang Department of Finance. So ginpahayag diri ni Finance Secretary Benjamin Jokno nga mahimo may isa pa ka round sang cash assistance sa mga pigado nga Pilipino. Ini bangod sa perti na gidya ka mahal gidya subong maka-aksyon ang mga balaklon, grabe na gid, no? Hindi na gid magwanta. So, suno kay Jokno nga ginaplano sa Department of Finance nga palawigon sang 2 ka bulan ang targeted cash transfer program sang Department of Social Welfare and Development. So, sa baylo nga 500 pesos ang makuha sa mga benepisyaryo, himuon ni ko ng mga aksyon nga 1,000 pesos. Kung maprobahan ha, wala pa ni sang piho. Oh. Kag suno dire nga na-identify naman sang DPWH, ang DSWD ang mga tao nga halatagan, kag of course ang funding source gina-identify naman sang DOF mga ka-aksyon. So bantayan ta na ako ma-approve gid man ti Mayo kay at least makabulig sa aton nga mga Pilipino nga of course nagakabudlayan gid sa sininga sitwasyon. Okay? Na 5:53 Action Radio Philippine Standard Time ko ang patrol sa nga mga balita nga natipon sa siniman nga agad nga nagkakanabo diri sa syudad sa Bacolod kag of course probinsya sang Negros Occidental. No? So sa hindi gid lang madugay mga action sa Patrol with Action Zeal Minardo ato nila nga hibaloon. So ara na sa Action Zeal. Action Dorel, itutuman sang Bacolod City Police Station 4 ang hugot na pagbantay sang mga area of responsibility sang barangay of Villamonte matapos ang insidente sa pagpang-hold up sa isa ka Panda Food delivery rider sa Atis Street Capital Subdivision, Barangay Villamonte, sang tinalikdan nga gabi. Madumduman nga ang biktima nga si Aris Rasalejos ang nakawaan sang 3,500 pesos nga kwarta kada cellphone sang 3 kawala pa nakilalaan nga mga individual sakay sang itom nga rider nga motorsiklo sang corner sa mga ini ang biktima kag gintutupan sang armas luthang kag nagdeklarar nga hold up. Ginkumpirmar nito Captain Agrique Cayaw, Station Commander sa Police Station 4 nga nagapadayon sa ang ila investigasyon angot sa natabo nga insidente. Ang ini nga balita ang iladulong sa news sa nga D3 Bio, ang extra virgin coconut oil nga may vitamin D3 makahatag sang benepisyo sa mga nabud. Extra virgin coconut. Zil Minardo, una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo gid salamat Action Zeal Minardo, las 5:55. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong nga likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay. Standard Time. Good morning, Anay, kay Marlo Olvido Aquesa, dira sa May Silay City, Pelton Lipura, Doy Arthur, Christian Roa, good morning, sa may Victoria City, Abraham Ortega, morning man, Diego Val Flores, good morning, kag kay Miss Homa Lomena, good morning. Kag good morning man dira kay Nanay Celia Lebron, sa may Barangay Carabalan, Himamaylan City, kag kay Atan, good morning man. Kag of course, good morning mga katita Neneng and Tita Joni sa may Barangay Alihis, Bacolod City. Kag madamo gyud salamat mga ka-aksyon sa inyo pag-upod man sa akon sa sininga edisyon, Domingo nga edisyon sa nga okon February 26, 2023 nga edisyon sa Action Reports Sunday edition. Madamo gyud salamat kay happy birthday sa tanan nga may birthday today mga ka-aksyon. Stay safe and God bless us all. Ini naman sa Action Dorel Kabatu, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.